sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sini nga tion mga kabyanan magatuon na naman kita sa sinulatan ni Pablo diri sa 1st and 2nd Corinthians no. Kay aton naman ni pagatunan sang within 3 months no niyang sinulatan diri sa 1st and 2nd Corinthians no. Okay, so before ang tanan mga kabyanan ari nagali kita sa lesson 8 no sa aton nga pagtuon sining aton nga Sabbath School lesson diri sa 1st and 2nd Corinthians no. So before ang tanan mga muyo na kita mga kita tabang sa Ginoo. Ginoong Dios sa sining ation nagadangop kami simo nagapasalamat kami sa imong gugma kag kanuoy. Ginoo tabangi kami na madula Ginoo ang mga distraction sa amon nga pagtuon makahatag sang kalinung Ginoo kag makahatag man sa amon sang kalipay pang sa amon panguna-una paglaom nga kami Ginoo nga tuon Ginoo may ara kami Ginoo sandako nga ihibalo nga kami gali may ara nga pagkabanhaw. Kani Ginoo ginatugyan namon ini nga pagtuon nga ikaw magapanguna pun-i kami sang balaan nga espiritu kag ang langit nun nga kaalam amo among ginalauman patawara kami Ginoo sa among masala. Patawara kami sa among masala. Patawara kami sa among masala. Ini ginampo namon through the name of Jesus Christ. Amen. Okay, so padayon kita sa aton nga pagtuon. Nari kita sa lesson 8, no? Kag ang title sa aton nga pagtuon, The Power of Christ's Resurrection, no? Ang gahom sang pagkabanhaw ni Kristo. No? Grabe ang aton nga title, no? Kay bala mo madamo sa mga tawo nga wala gid sila kahibalo sang ginatawag nga resurrection o pagkabanhaw. May mga tawo man, no, nga nakabalo sang pagkabanhaw, no? Pero wala nila nakahibaluan kung ano gid ang kadalom sang mensahe sining pagkabanhaw. No? Madamo gid kay amo ini ang importante no nga mensahe nga dapat naton mabatian nga ining pagkabanhaw nga ini may ara ini dako nga mensahe sa aton tungod kay nabanhaw ang aton ni Ginoo mabanhaw may pagkabanhaw man kita no ti mo ni aton nga pagatunan sa sini nga semana aton ini doon kung ano ini ang mga mensahe sang pagkabanhaw kay dito sa panahon ni Pablo dito sining first sa ining Corinthian nga ini no sang dito si Pablo ang una gid niya nga mensahe amo ini ang pagkabanhaw gin-introduce gid niya ining pagkabanhaw nga ang tawo once nga makabaton sang mensahe nga ini sang pagkabanhaw ang tao maghatag sang paglaom sa ila kaugalingon nga gali may pagkabanhaw man ang tao kay si Kristo na banhaw nga siya nagduwa sa aton kita may pagkabanhaw man kay ang promesa sang Ginoo sa aton eternal life no? Paano mo mabaton ang pagkabanhaw kung ang imo nga manluluwas wala mabanhaw muna nga ginapoint gid ni Pablo nga ini pagkabanhaw gali sa aton nga mensahe sa aton subong nga panahon kag sa ila man nga panahon sadto importante gid ini pagkabanhaw ini. So muni aton nga pagatun-an sa bug-os nga semana isa-isahon ta kung ano gid ang mensahe sini sang ginatawag nga the power of Christ's resurrection. No, ihatag naton kay Sister Rizal Anduca. Okay, thank you. Ang aton memory text makit-an dira sa may 1 Corinthians chapter 15 verses 14 to 17 nga nagasiling kag kun wala nabanhaw si Kristo wala sing pulos ang amon pagwali kag wala man sing pulos ang inyo pagtuo. Hindi lang ina, kundi magagwa nga nagabutig kami parte sa Dios kay nagasugid kami nga ginbanhaw niya si Kristo. Pero wala siya nabanhaw kun wala sing pagkabanhaw ang mga patay. Kag kun si Kristo wala nabanhaw, ang inyo pagtuo wala sing pulos kag wala pa kamo napatawad sa inyo nga mga sala. So, amo na nga ang aton ginatun-an subong is partigid sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus kag kun ano ang mahimo sini sa aton nga mga na pagtuo no ayhan kun pamangkuton kita kun ano ang pinaka-importante nga event no hitabo sa aton pagtuo bilang Kristohanon siguro makambal kita nga ang pagkatawo ni Jesus Christ or makasabat man kita nga ang pagkamatay sa krus ni Ginoong Hesus or ang iya nga ministry or ang iya nga
pagpanudlo amo na siya ang nagdako o pinakadako or pinakaimportante nga events no sa aton nga pagtuo. Apang may isa kay tabo nga naghatag sang bug-os nga kahulugan sa tanan nga mga ini, no? Ang pagkabanhaw ni Kristo. So amo gid na siya dira siya gin wrap up, gin complete, dira na kumpleto ang aton nga ang mensahe or ang event sang aton nga kaluwasan. Si Jesus wala lamang napatay sa krus, apang nabanhaw siya. Gani nga ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan nga ini nagapahangop lang nga ang kamatayon hindi amo ang katapusan sang tanan, kundi nga kita may ara gid sang ginapaabot after nga kita mapatay, amo ini ang pagkabanhaw, no? Kag ang hambal dira sa may 1 Corinthians 15:14-17 naton nga memory text, gin paathag dira ni Pablo nga kung si Kristo wala nabanhaw, ang aton pagwali kag pagtuo wala gid sang pulos, no? Wala sang pulos. Kag kita yara sa gyapon sa aton mga sala, pero ang maayong balita amo ini, si Kristo nabanhaw, no? Sigurado nga nabanhaw siya. Gani sa aton pagtuo sa pagtuon sa sininga simana imin, ang aton pala pamalandungan ang gahom sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Ano ang kahulugan sini sa aton nga kaluwasan, sa aton pagtuo, kag labi na gid sa aton nga paglaom sa ulihi nga mga tion ang mga nagatuo sa iya, pagabanhawon man kag pagdalhon sa walay katapusan nga kabuhi. Ang pagkabanhaw ni Kristo amo ang pamatuod nga ang aton paglaom buhi, no? Nga ang aton paglaom buhi, ang aton pagtuo may basihan kag ang saad sang Dios nga kabuhi nga walay katapusan sigurado. Gani ang hambal dira di sa may 1 Corinthians chapter 15 verse 2, nagambal dira nga paagi sa sining maayong balita, parte sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, paagi sa sini maayong balita, maluwas kamo kun ginahuptan ninyo sing maayo ang akon ginawali sa inyo, kag indi nga pasapayan lang ang inyo nga pagtuo. Na kung nagtuo kita sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, ina siya nga event, ina siya nga pagkabanhaw aton man, ina siya ma-experiensyahan sa pagbalik sang aton nga Ginoo. Balik siya mo. Ang pagkabanhaw abi no kay malamo dito sa Corinto abi no, ang pagkabanhaw wala abi nila mabatian pa ina wali no. Way pa sila kakilala, way sila kahibalo sang pagkabanhaw kay man ang mga Jew dito, mga Israelites dito sa sinang lugar nga nagkadto mismo wala gani kapati nga si Kristo amo ang Misaya, no? Kumbaga sa kwan inang lugar blanco gid sila sa ginasiling nga resurrection or pagkabanhaw. Una nga pag-abot ni Pablo dito kay ang pagkabanhaw ang importante ini nga mahibaluan sang tawo. Kun nga man tungod sining pagkabanhaw kita mabanhaw man. Kay bala mo kun wala man lang pagbanhaw gani so sunod sa aton memory text ning aton ning pagtuo ni way pulos. Naman abing malipay ka nga mag-inalagad ka sa Ginoo nga hindi ka man gali mabanhaw, mapakatigulang mo, mapatay ka o madisgrasya ka, mapatay ka, wala ka na pagkabanhaw liwat. Hindi ka na mabuhi liwat, wala pa sang sugpon imo kabuhi. Na kaya man kung amo na nga aton nga hunaon-naon nga wala na kita sugpon nga man mag-inalagad pa kita. Pag mag-enjoy na lang kita sa aton life. Pero ang mensahe sa 1 Corinthians dari sa chapter 15 nag-point gid nga ining pagkabanhaw importante gid. Kun nga man tungod gali isining pagkabanhaw mabaton ta ang ginatawag nga eternal life nga gimpromisa dito sa John 3:16 nga ang gimpromisa dito sa John 3:16 ang bisan sin-o nga magtuo hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Ti san-o mo na mabaton ang kabuhi nga walay katapusan? Kung ikaw tigulang nga wala para nimo na nga maabot inang kabuhi nga walay katapusan,
Ti mapatay ka lang. Ti kunula ka pagkabanaw, di mo to yamangkon. Useless ang minsay. Una gani ang baldre sa aton memory text. Mangin wala sing pulos ini kung hindi kita magtuo kag kunula sang pagkabanaw. Muna gani nga important, muna ang title sang aton nga pagtuon, The Power of Christ's Resurrection. Kay ining Christ's Resurrection ini, may gahom ini sa pagsugpon liwat sa tong eternal life nga nadula sa aton. Na amo ginya. Okay, so proceed kita sa atong pagtuon diri sa Sunday, no? Ang Sunday naton proclaiming the resurrection of Christ, no? Or pagpanugid sang pagkabanhaw ni Kristo. Tibot sila kung ibantala ining pagkabanhaw isugid kamo pag-abot ni Pablo dito sa Corinto. Introduction pa lang sa chapter 15 niya nga kwan pagkabanhaw no. So basawan ta blanay. Ang chapter 15 verse 1 mo ni ang introduction sining aton nga pagtuon sang aton sa memory text naton amo man ni siya no sa aton memory text. Hambal diri sa Verse 1. sa verse 1 hambal diri, mga kauturan, gusto kong ipadumdum sa inyo ang maayong balita. Amo gini ang gina-point ni Pablo dayon ni sigida nga ang tawo once nga makabaton sining ginasling mensahe sang kaluwasan, ang tawo malipay mo. May paglaom liwat ang tawo mo. Mabaton mo ang ginatawag nga eternal life. Kung mo nadul aning eternal life mga kabiyanan sa aton nga mga tawo nga bagulan nakatuon sa pulong sa Biblia, sang Ginoo or sa Biblia. Ang mensahe sang ni Jesus Christ ang pagkatuya sa diuta diri eternal life mo. Ti paano mo mabaton ang eternal life kung sa aton generation mapatay ka na nga way pa si Kristo? Kay mabaton lang sa tawo ang eternal life kung mag-abot na si Kristo. Ti saan mo na mabaton kung wala ka sa resurrection? Muna nga ining resurrection ini may gahom giniya. Makahatag giniya paglaom sa aton ining pagkabanhaw kay mabanhaw kita liwat para mabaton tato ang ginatawag nga eternal life. No? So hambal diri no basa liwat kay mo ni ginang mensahe ni Pablo, no? Hambal diri mga kauturan, gusto ko ipadumdum sa inyo ang maayong balita nga akon ginwali sa inyo. No? Ining ginbaton ninyo kag hasta subong amo man ang inyo ginatindugan. Na paagi sining maayong balita maluwas kamo kung ginatipigan ninyo sing maayo ang akon ginwali sa inyo kag indi sa pasapayan lang ang inyo pagtuo. Na so amo ini mga kabiyanan nga aning resurrection nga ini dapat ya hindi pasapayan ang aton pagintindi. Aton ini si saon nga man napatay si Kristo nga man nabanhaw sa ano ang mensahe sa pagkabanhaw niya. Kaya naman sa aton diri subong madamo sa aton nga nagahatag man sang tulupangod sang pagbanhaw mo. Ang pagkabanhaw ginagamit yan nila na sang pagsimba nila no sa ilang panimbahon. Ngayon mo na niya ang nagasimba kami sini nga adlaw tungod kay natawo na banhaw sini si Kristo na amo na ang mga gakwan sila. Sa mga pagano naman wala gid sila totally black out gid sila no sining mensahe sang resurrection niya. Muna nga pag-abot ni Pablo didto no sa Corinto gintagaan niya gid niya isa ka chapter sa pagpanudlo sang iyang mensahe dito sa niya sa Corinto nga ini pagkabanaw importante gid sa aton. Na so amo ini no. So kag ang iyaman nga no, ang iyaman nga pag nakaset Sunday na no. Yes. Okay. So amo na nga ang ginatudlo dira sa first Corinthians chapter 15 verse 1 to 2 no. Ang pagwali sang pagwali dito man ang content mo sang chapter 1 sang verse 1 to asang Verse 1 to 1 4. to 4 no nga ginwali niya sa mga taga Corinto ining ang ginatawag nga kaluwaang pagkabanhaw no kag ilaman ini nabaton kay bala mo sabto ining Corinto abi kuan na ini liter na ini sulat na ini no kaya ang literal gidyang pagkanto ni Pablo nagpangwali sa sina. So ginremind niya lang iniwat ining nagsulat sa liwat sa mga taga Corinto pinaagis ning 1st and 2nd Corinthians. Ti nabato na ini ang balin Pablo ining mensahe nga ini no kag ini gintindugan man sa mga tao dito sa mga tumuluo gina-remind niya lang na tindugan yung sa gihapon ina no kag iwali ina ang maayong balita nga ina kag ara man pinaagis ni no sang iya nga pagwali mabaton man sa mga tawo ang kaluwasan no
Amoy na ang context sang chapter asang verse 1 to 4. No nga ining proclaim o pagwali sang resurrection of Christ. Importante ini nga mahibaluan gid sa mga tawo. Muna nga kita sa aton nga pagtuon, diri sa aton nga lesson, Sabbath school lesson, ginatun-an gid naton ini. Nga gusto naton mahibaluan man sa ibang nga tawo nga kun ang Kristo nga napatay kag nabanhaw siya sa ikatatlong adlaw, kita man kung mapatay kita, pag-abot sa Ginoo, banhawon naman kita para mabaton naton atong ginatawag nga maslay naton bala nga greatest nga gift, no? Dako nga padya nga ginaman sa aton ining kabuhi nga wala sang katapusan, pinaagi sang kaluwasan o sang ining ginatawag naton nga resurrection, Sister Isel. Okay, thank you. So, muni ang pagbantala sang pagkabanhaw ni Jesus. So, amo ni nga nagwali si Pablo, nagsugid siya dito sa mga taga-Korinto nga si Jesus na banhaw ang aton nga Ginoo, napatay siya na 1 Corinthians chapter 15 1 to 4 niyagtudlo siya dira nga si Kristo napatay para sa aton nga mga sala. Dayon ginlubong kag nabanhaw siya sa ikatlong adlaw suno sa kasulatan. No, gina emphasize ni Pablo nga suno ni sa kasulatan agud nga ang mga listener dito sa or mga tumuluo dito sa Corinto sa Corinto mangin kuan bala sila nga focus ma-remind sila nga ang ayo gali nang sa daan nya katipan sa tura gali nila nagambal nga ang Misaya mapatay dayon sa ikatatlo nga adlaw mabanhaw. No, di ba na? Sang ginsulat ini ni Pablo para sa mga taga-Korinto, buhi pa ang iban nga mga nakakita kay Kristo matapos siya nga ginbanhaw, nga nabanhaw. Nagsiling siya suno sa kasulatan, ini nga nagdala sa pabalik sa ila sa Old Testament prophecy, no? Ang mga listener dito, ang mga tumuluo dito, ginbase gid ni Pablo ang iyang wali. Ang pagsugid sa pagkabanhaw ni Jesus Christ nga ara ini sa kasulatan gin propesiya ini sang una nga sa ikatatlo nga adlaw mabanhaw ang Misaya. Di na siya mabasahan dira sa may Isaiah chapter 53, no, kung aton ina mga basahon nagambal na dira sa parte sa kamatayon kag pagkabanaw na ni Jesus Christ kag sa Psalm chapter 22:16 kag 18. Then ang Lucas 24 has 44 kag 47 dira gin paathag ni Jesus Christ nga ang iya kamatayon kag pagkabanhaw kabahin sang plano sang Dios agud ang paghinulsol kag kapatawaran sang sala mapahayag sa tanan nga mga katawhan nga ang ginahambal gid na ni nga halin sa kasulatan kung kinahanglan pagin sa pamatuod may mga tawo pa sadto nga buhi nga nakasaksi sang si Jesus Christ na banhaw gani nga kung may doubt kamo, no, kung may doubt kamo sa sining nga ginawali ginasugid sa inyo, pwede ninyo usisaon ang tura, ang kasulatan, or pwede man kamo makakadto dito sa mga tawo nga nakasaksi, nakakita nga kay Jesus Christ after sang nga siya napatay, nga after nga siya nabanhaw. Kung gusto gid naton nga mga tawo, kung dito mga sa mga taga-Corinthians kung gusto gid nila nga usisaon, kung naga-doubt pa sila sa ginawali ni Pablo, pwede nila balikan ang Old Testament, ila nga tun-an ang propesiya dira. Kag din pwede nila nga magkapamangkot sila kay even ang mga disciples that time buhi pa. No, buhi pa ang iban sa ila. Di pwede nga kung makapamangkot sila, hindi nga mga tao pwede pa ni makapamatuod sa ila nga si Jesus Christ napatay kag din ginlubong pero sa ikatatlo nga adlaw nabuhi siya or nabanhaw siya. Romans chapter 1 to 4. Ang pagkabanhaw nagpamatuod nga si Jesus amugid ang anak sang Dios kag aton manluluwas. No, amo ni ang naga-testify gid ang iya nga pagkabanaw nga siya gid man ang anak sang Dios.
nga magaluwas sang katawhan diri sa kalibutan. Ang 1 Corinthians 15:5-8 kag verse 11 nagahambal dira nga madamo ang nakakita kay Kristo pagkatapos ang iya pagkabanhaw. Gani hindi ini istorya lamang. No, hindi niya sugid-sugid lang ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, kundi may mga saksi kag ebidensya ini nga makapamatuod gid nga atong Kristo nga ginlansang nila sang Biyernes sang hapon sa pagkaabot sang Domingo sang aga pagid nabanhaw, nabuhi siya liwat. Kag karon amo ini ang aton nga point. Kung wala ang pagkabanhaw, wala man sang paglaom ang aton pagtuo. No, ano ang pulos nga nagatuo kita? Kay nagaalaom kita sa mga butang nga wala pa naton makit-an, kung wala pa naton ma-experiensyahan. Pero kung wala ining pagkabanhaw, nga man galaom kita sang pagkabanhaw. Tiamoy na, apang bangod na banhaw si Kristo, may kasiguraduhan kita sang kapatawaran, bag-o nga kabuhi kag paglaom sang pagkabanhaw sa palaabuton, no? May kasiguraduhan gid, may ara gid ya sang pundasyon ining aton nga pagtuo nga may ara kita pakadtuan, may ara kita batunon pagkatapos ang aton pag-antos sa sininga nga kalibutan, no? Kaya aton makabuhi diri sa kalibutan puno sang pag-antos. Bangod nga nagaantos kita sa aton pagtuo, nag-struggle man kita. Bangod sang tanan nga lang nga mga pag-antos nga ari sa kalibutan. Pero kung magapadayon kita kag magtuo kita nga si Jesus na banhaw kag ining pagkabanhaw magagahom man sa aton, amo ni ang aton paglaom sa aton palaaboton. Gani subong nga kita nga nakabati sa mensahe parte sa pagkabanhaw ni Kristo, magtuo kita sa iya kag maghinulsol sa aton mga sala kag mangin saksi sang iya gugma kag pagkabanhaw sa iban, no? Amo na badira mangin saksi sang iya gugma kag pagkabanhaw sa iban. Kita nga mga tawo nag-undergo kita nga mga tumulo, nag-agi kita sang baptism. Nagsimbolo ina nga sang aton kamatayon kaupod ni Kristo. Ang hambal dara sa aton nga last part sang aton nga ako niya ginambal nga mangin saksi kita sang iya gugma kag pagkabanhaw. Magmeaning magkabuhi kita bilang mga nabanhaw nga mga katawhan nga sa kay Kristo. But silingon nga hindi na kita magkabuhi sa pagpakasala, apang nagakabuhi kita karon bilang mga tinubos ni Kristo kag nagalaom bilang mga tawo nga may ara sang paglaom sang pagkabanhaw. Kung may paglaom kita sang pagkabanhaw, wala kita nagapinagusto diri sa kalibutan nga ini, kundi nga kita iya kung aton lang i-examine ang aton mga kabuhi nga nagapugong kitaya sang aton nga mga kaugalingon. Wala kita nagapagusto, kundi nagapugong kita sa aton kaugalingon nga indi gid kuntani kita masulod sa sala, no? Kay ginatipigan naton ining aton kabuhi nga kun kita gid man maabtan sa kamatayon, may ara kita ginapaabot nga pagkabanhaw pa pagbalik ni Ginoong Hesus den magabaton kita sang sang everlasting life, no? Magabaton kita sang kabuhi nga wala sing katapusan kaupod sang aton nga Ginoo. Balik ko sa imo. So amo ina no nga ang pagkabanhaw may aragid nga kon sa tao, may aragid effect sa tao, no? Importante gid ang pagkabanhaw. Muna nga kung magbaton bala kita matukaginam lang hambal mo nga kung mabotisuhan kita, daw nabanhaw naman kita liwat. Ginlubong kita, ginlubong aton mga sala, pag butwa naton sa tubig, bag-ong tinuga naman kita. Amo na daw nagarepresent na sa pagkabanhaw sa gihapon. Na napatay kita, nabuhi kita, pagkatapos naton buhi, makabaton kita sa ginatawag nga eternal life na muna ang ginapromesa sa aton. Okay, sa padayon kita sa aton yung pagdoon rin sa Monday, no?
Ang Monday na to na mo ining the risen Christ our only hope, no. Ining nabanhaw, no, nga Kristo amo lang ning aton nga paglaom. Wala na sang iba nga paglaom. Kay man kung wala mabanhaw si Kristo, wala na kita ya paglaom, ano pag idalauman tabi. Hindi man ta mabuhi, di ba? Ti mapatay ta subong. Hindi naman ta magkabuhi, di ba? Wala kita pagkabanhaw. Lagi na paabot gid kita ya abi amo na nga kon kita. Muna gani nga nag-explain kita kung imo na kuan imo pagatun-an ining 1 Corinthians chapter 15 verse 9 to 19, no? Amo ining konteksto sini, Yes. no? Kag gina-explain gida ni Pablo nga delikado gid, no, nga kun wala ining resurrection ini, way gid ni pulos ang aton nga pagkilala sa Dios. Wala gid ni pulos ang aton pagkabuhi di. Maka mo nga natawo ka sa sala, natawo ka nga nagaantos, pagwa mo pa lang sa lawas ng imo iloy, gihibi ka na mo. Mapatay ka man, gatulog gyapon imo luha mo. Grabe no. Halin sa pagwa mo sa tiyan sa Pagkatawo imo iloy, mo ang una nga mabatian sa imo, gihibi na. hibi. No? Amo na, mapatay ka man, gihibi ka gyapon. Hibi gyapon. Wala untak nga hinibi mo. Amo ini ang gusto ko akuhaon sa Ginoo mo na gani nga ining the risen Christ our only hope. Kuan gid niya. Amo gid niya ang aton nga paglaom, ang pagkabanhaw nga ini. Ining aton paghibi sa pagbunag halin sa imo iloy nga nagwa ka sa lawas niya hasta nga ikaw nga gindubong napatay ikaw. Gatangis ka gihapon. Sulbaron ini sang resurrection nga ini. Kag ini resurrection nga ini, once ka ma-resurrect ka na or mabanhaw ka na, ang imos na mabaton. Kay wala mo kung aton gidya pagatunan ang Biblia makabiyanan, may duwa dra nga pagkabanhaw. Una nga pagkabanhaw ini mga matarong, kag ini kadua nga pagkabanhaw, ining iyan sa mga tawo wala nagtuo. Ining pagkabanhaw nga ikadua, paghibi gyapon. Natawo ka nga nagahibi, nagwa ka sa imo iloy, nagahibi ka, napatay ka, gihibi, tugtog nga pagkabanhaw mo, magahibi ka gyapon, wala untat nga paghibi. Pero kung makabaton ka sa una nga resurrection, nga ini nga una nga resurrection, iyan isa sa mga matarong nga mga tao, pagkabanhaw mo, makabiyanan, kalipay ang imo mabaton. No, sa imong kabuhi. Muna nga, kung gina-emphasize gid ni Pablo nga delikado gid kun wala ini resurrection niya, hindi kita ya makabatyag sa kalipay. Puro na gid lang ipag-ibig. Wala kita gatuo sa pagkabanhaw. Muna gani nga ini mga tumuluo kun wala sa paglaom, ako wala sa paggabanhaw, wala gini sa paglaom mga aton niya nga manginwala pulos ining aton paghimakas di, no? Paghimakas di sa kalibutan. Nagtipon kita sa manggad pero mapatay kita gihibit matagyapon, no? Kag wala kita pagbanhaw kung mabanhaw man kita si kadua nga pagbanhaw may hibi man tagyapon amo ina. So amo ini, no, the risen Christ our only hope. Amo ginang ning paglaom ta nga ang kalipay, kabuganaan, gugma nga aton mabaton pagkatapos sa resurrection, no? So dito sa panahon naman balik ta naman kay Pablo, kay bala mo dito ni minsahe ini ni Pablo sa taga Greek or taga Greece o dito sa Corinto nga madamo dito abi mga pagano nga wala gid pati sa resurrection. Tub karon ina nga mga pagpati Sister Rizer nagalaton pa sa aton subong. Nga ang tao kung mapatay wala na yung pagkabanhaw ato ka na yung sigida sa ginatawag nga langit or purgatorio o sa diin man nga lugar ikaw dalon pagkatapos mo patay. Amo na pagtuo sa mga pagano sigida kung mapatay ka kung maayo ka diretso ka dito sa langit na. Ti kung ato ka na sa langit nga man paano ka pabanhawon abi si Sirisel kaya ato ka na sa langit ti amo ini ang magpanugdo sa kwan mostly abi na sa panahon sa Greek kaya wala mo sa Greek abi damo Diyos Dios dira. Subong man dito sa kwan sa Exodus sa panahon ni Paraon, damo man to Dios mo. Una nga mga Dios to, pati kuto Dios nila mo. Langaw pati paka Dios nila, tanan na langaw, damo sila Dios. Ti mga pagan ini, wala ni sila yagapati sang ginatawag nga kwan. Sang natawag ni ng pagkabanhaw, mo na bitub-tub subong,
damo gid wala kahangop sa pagkabanhaw kung anong mensahe mo. Kailo gid yan tawad nga hindi mo gani maintindihan ang pagkabanhaw, wala ka kalipay mo. Wala ka paglaom. Ano paglaom mo kay way ka mapagkabanhaw? Pagkatapos mo patay pangamuyuan ka lang ato daloon ka na to sa lain naman nga stage sang imo nga kabuhi sang imo nga kalan. Mo nang ginapanudlo mo. Hindi na biblikal. Ang biblikal yang pagpanudlo sang Ginoo ya nga ang resurrection importante gid ang ni Pablo. Kay kung hindi wala sang pagkabanhaw, hindi makita mabanaw, wala pulos sa tanan. Amo na explanation na kwan. So, the risen Christ our only hope. Ining pagkabanhaw ni Kristo paglaom nato ni Sister Rizal. So, amo ni siya 1 Corinthians chapter 15 9 kag hasta sa 19. Ang sentro dira nga bahin amo nga ang pagkabanhaw ni Kristo amo ang pundasyon sang aton pagtuo kag paglaom. Si Pablo nagsiling nga kung wala sing pagkabanhaw ang mga patay, madamo nga butang ang manginwala sing pulos, no? Kung wala sing pagkabanhaw ang mga patay, madamo sa mga butang ang manginwala sing pulos. Pareho sang kun wala sing pagkabanhaw, kung tani si Kristo wala man nabanhaw, no? Kay ginahambal sa subong sinim ni Pablo, bangod gani nga ang mga pagano bala nga mga tawo wala yan nagatuo sang pagkabanhaw. Ti nagwali didto si Pablo sa ila, nakahangop man sila pero daw siguro wala nabutang sa ila nga kabuhi, no? Ini nga mga kamaturan kag madamo gyapon ang nagakabuhi nga daw wala sang punteriya bala daw direksyon. Wala direksyon bangod gani nga wala sila sang ginapaabot nga pagkabanhaw. Daw ang ilang nga kabuhi daw subong diri lang ka-enjoy lang diri sa kalibutan. Nagapagusto sila sang ilang nga ginahimo diri sa kalibutan, bisan ara sa sila sa sulod sang iglesia gapanimbahanon man matuod sila, pero ang mga ginaobra nila sa gwa ginadala man nila sa pagkasulod sa sulod. Amo na nga ang iglesia sang Corinto damo sa mga problema nga nag-arise, no? Ang isa dira amo ang pagbinayin-bahin, wala hiusa ang mga tumuluo sa sulod sang iglesia, bangod gani nga ang kada isa may ara sang mga kinaiya nga nagapadayon, no? May mga pagpakasala nga nagapadayon. Kung ikaw nagapadayon sa pagpakasala kag ikaw panimbahanon man, ikaw mahimo nga magadala sang gamo sa sulod sang iglesia. So isa ini, no, bangod wala sila nagatuo sa pagkabanhaw, nagapadayon karon nga nagahimo sila daw nagakabuhi bala sila nga wala gyapon sa paglaom, kundi diri lang naga-enjoy lang sila sa ilang nga kabuhi diri sa kalibutan. Ari hambal diri kun wala sing pagkabanhaw, wala sing pulos ang aton pagwali kag pagtuo. Hambal dira sa may 1 Corinthians 15:14, bandira kay ginawali naton ang isa ka butang nga wala matabo, nga man magwinali kita sang pagkabanhaw kung wala man lang sa natabo nga pagkabanhaw. O di bala gani nga kung wala sang pagkabanhaw, kung aton ineglect ining pagkabanhaw nga ini ang kamatuoran parte sa resurrection ni Jesus Christ, madamo nga mga butang ang manginwala sang pulos. Manginwala pulos ang aton pagtuo, ang aton pagpangwali, manginwala man pulos ini kaya nga man gasukit ka sang butang nga wala ayaman natabo. Hindi matuod. Oh yes, isa pa ka butang. Nagapabilin kita sa aton mga sala, suno sa may verse 17. Kung wala ining pagkabanhaw, nagapabilin kita sa aton nga mga sala. Dira gid ini, Brother Donald, mga otod, gin illustrate sa aton nga pagpabautiso, pagbaton naton kay Jesus Christ as our personal Savior. Personal Savior naton, sang ginbaton naton, sang nagtuo kita kay Jesus Christ, nagpatugmaw kita. Gani,
karon na experience naton ang kahilwayan gikan sa aton daan nga kabuhi nga makasasala. Karon ari kita nagakabuhi nga free, no? May ara libre na kita sa condemnation sa tong sala, mga sala nga aton nga ginhimo. Nagakabuhi kita karon nga may ara sang pagsunod sa mga pagsulundan sang aton nga Ginoo. Gani may paglaom kita bangod sang mga promisa sang Ginoo nga aton nahibaluan, ginlauman naton ina. Pero kung maghambal kita nga wala sang pagkabanhaw, but silingon nga wala kaya napatawad sang imo nga mga sala. Wala kaya nalimpyuhan sa imo nga mga sala kag nagapabilin kaya nga makasala agagyapon. Hambal dire verse 17 kay ang pagkabanhaw pamatuod nga dadaog ni Kristo ang sala kag kamatayon. No? Nadaog ni Kristo ang sala kag kamatayon. Ti anong problema naton nga mga tawo diri sa kalibutan? Sala. Kay bangod sa sala ang kamatayon nagagahom sa aton. No, ang to kay nang ginilustrate nimo nga pagkatawo pa lang naton pagkagwa naton sa sini nga kalibutan, hibi ang mabatian nimo, no? Daw nayos man kita, daw wala man naton, Daw normal na lang. daw wala man naton aton natalipangdan, daw nagnormal sa aton nga pag normal lang ina nga Mag-ibig. ang bata pag nabunag pagwa sang bata sa iya nga sa tiyan sang iya bata matangis gid na patimaan nga kabuhi. Daw amo na ang aton paghangop. Ang pagtangis kabuhi. Oo. Kag kung hindi gani magtangis, ginapatangis. Ginapatangis bangod kita wala sa nakahibalo sang kamatuoran. No, ang pagtangis hindi part sang aton nga kabuhi diri sa kalibutan, supposed to be sa original Baliskad, no? nga pagtugas ang Ginoo sa aton. No, amo na. Ti ang baldira no nga kay ang pagkabanhaw pamatuod nga nadaog ni Kristo ang sala kag kamatayon. Wow, amo gid ni ang aton nga i-take note mga utod nga paagi sa pagkabanhaw ni Jesus Christ kay kun may sala bala ikaw mapatay ka gid. No, mapatay kayo ang bayad yani sang sala kamatayon. Wala gid kita ya exit, no? Wala kita exit. Pero ti kay nabanhaw si Jesus Christ, buot silingon nga kita nga mga tawo nga nagtuo sa iya may paglaom man sining pagkabanhaw. Nga pagkabanhaw naton sang nabanhaw si Jesus Christ, eternal life ato na. Hindi na siya pwede nga mapatay liwat. No? Hindi na siya pwede mapatay liwat kay eternal life na ato gani nga pagkatapos nagpalangit siya. Kay kung hindi ato eternal ang iyang state na, hindi to makapalangit. Kay ang tanan nga may dagta sang sala, may ara sang kamatayon, may ara decay, hindi po pwede makapalangit. Pagka-resurrect ni Jesus, pagkabanhaw ni Jesus Christ, ang iyang body ato na daw eternal body na bala, hindi na to ya madunuton nga lawas. Ti amo ni siya nga nadaog gid ni Jesus Christ ang sala. Kita man may ara man paglaom kun kita nagatuo sa kay Jesus Christ kag sa iya nga pagka banhaw, ina nga klase inang ginpakita ni Jesus Christ sa aton nga mapatay kita pero mabanhaw man kita kun nagatuo kita sa aton nga Ginoo. Then isa pa gid ang nagkalamatay nga kung wala sa pagkabanhaw, kunyari, no? Ang nagkalamatay nga nagtuo kay Kristo, madula ang ilang paglaom. Kung wala gidman sang pagkabanhaw. Ti atong mga nagtuluo to, parehas abi sa mga kina Adan to, yung nagatuo, Ginoo, kina Abraham na to, ang mga propeta to nga nagmatutom sa Ginoo. Ang mga disipulo to nga nagmatutom sa Ginoo bisan pa nga kamatayon nila ang kabaylo. Ti kun atong nagkalamatay na sila kun wala ining pagkabanaw, madula man ang ilang paglaom sa pagkabanhaw. Apang ang kamatuoran amo ini. No? Ang kamatuoran amo ini. Nabanhaw si Kristo halin sa mga patay.
amo na ang matuod. Nabanhaw si Kristo halin sa mga patay. Amo ini ang aton kasiguraduhan nga may pagkabanhaw kag kabuhi nga walay katapusan. Diri na siya ginpakita sa aton sang Ginoo nga nadaog niya ang kamatayon diri sala kag kamatayon diri sa kalibutan nga man kay tapos siya na nga patay, tapos siya giginlubong, nag-angkon niya liwat ang kabuhi. Kag tansang naangkon niya liwat ang kabuhi, ang sala kag ang kamatayon wala na sa iya sang gahom. Dira na ginpasiguro sang Ginoo ang sa aton nung nagatuo sa kay Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 15 verse 20 nga amo ini ang aton kasiguraduhan nga may pagkabanhaw kag kabuhi nga wala sing katapusan. Karon kung nabanhaw si Kristo, may paglaom kita. Ang iya pagkabanhaw nagapasiguro nga ang kamatayon hindi amo ang katapusan. Gani magpabilin kita nga matinumanon kay Kristo kay ang aton pagtuo kag paglaom hindi lang iniwala sing pulos kundi may ara gid ini padya, no, may padya ini nga kabuhi nga wala sing katapusan. Wala ini ang aton kabuhi subong wala nagatapos sa aton nga kamatayon, kundi nga kun kita matinumanon sa aton Ginoo may ara kita paglaom sang kabuhi liwat kag ina nga kabuhi na nga wala sang katapusan. Balik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa aton yung pagtuon diri sa Tuesday, no? Magatuon na kita sa Tuesday naton. Ang title sa aton Tuesday, Christ the First Fruit, no? Kung aton talupang doon, no, kay bala mo ang resurrection si Kristo ang nagtuman, no? Kag natabo sa iya. Siya ang ginatawag nga first fruit. Kung sila nga first fruit na ang tanan nga panulukan sa tagiya ara si imong sa sinakabunga na. Tapos siya ang tanan makauna experience na kung ano lang mga experience sang isa ka prutas, no, mapakita niya ang iya nga shining, no, shine na siya sa ang pagkaluto niya, makita mo gid ang tanan balang kanami ang attraction ma-issue niya gid sa aton, ang beauty. Daw ara gid sa iya ang pinaka mabugana pa. Oo. Kay balan mo kun Una gid. Kay ang mga succeeding na nga mga fruits daw Gagmay na. Natapla sa mga saging. Ang una nga guwa sang saging bala na nga sinipe. Amo ginayang ginabakal tabi sa mahal ginabakal ko mo. Kay tungod kay ara gid ang the best nga part na. Okay. So ginalaragway sa aton nga pagtuon nga si Kristo amo ang first fruit, no. Kag kun wala mabuhi si Jesus Christ kasi siya ang nauna. What sa dingon gitaya. Hindi kita mabuhi, no. Si Kristo amo ang nabanhaw, no, halin sa kamatayon. Kung naton ipagbasahon ang chapter 15 verse 20, ari diri ang bala 23 hasta 23. Pero diri lang ani ko mabasa sa 20, no. Ikaw lang karas nasupon. Ang baldre sa chapter sa verse 20, pero ang matuod nabanhaw si Kristo halin sa kamatayon kag amo ini ang matuod kag nga mabanhaw man ang mga patay na. So amo ni pagbanhaw importante gini mo. Ti bala mo kun aton pagaton-an dara ang kamata ang gasling nga first fruit sa aton nga kabuhi abi tawhanon. Ang una gid nga first fruit or unang tawo amo si Adan. No. Si Adan ginatawag ina sa aton nga pagtuon subong ginatawag nga dutanon nga kwan nga first fruit, no. Kag si Kristo or dutanon nga Adan, no. Kag si Kristo amo ning ginatawag nga langit nun nga kwan nga spiritual nga lawas ning lawas sabi ni kwan niya ni Adan halin sa duta. No? Ginkuha siya sa duta, no. Una tuod siya nga tawo. Siya ang ginumpisan sang tanan nga kabuhi, no. Tag inang kabuhi ngay na dra na siya nagalin tanan kita bisan sinuman sa aton lain man niya mo kulor dra kita nagalin ti ginkuha ini siya dan sa gintugas siya sang Dios ginkuha siya halin sa yabo. Ginatawag siya sa aton nga pagtuon nga
lawas nun nga halin sa yapok, dutanon nga lawas, no, nga halin sa yapok. Si Kristo naman, ang iyang lawas halin niya sa espiritu, kay wala mo langit nun nga lawas. Kita mo sa itong pusong ni Maria, hambal niya, hindi ka magkasubo, Jose, hindi pagpabayay si Maria, kaya ang iya ginabusong, iya na isang espiritu. Wala isang sexual intercourse nga natabo dira. Nga si Kristo ya halin niya sa espiritu. Muna ang lawas ni Kristo ya hindi isang dutanon, kundi espiritual nga espirituhanon nga lawas. Ti amo nang ginatawag nga firstborn. Karon before ko ibalik sa ihatag ko simo, no, ang kamatayon nag-abot sa kay Adan, tungod kay Adan. Nag-abot ang kamatayon. Sa ang kabuhi nag-abot naman pinaagi kay Kristo. Kay tungod ang una nga first fruit nga dapat naton nga wala tani sang kamatayon, may man na-enjoy yagin man to ya si Rizal Lakwan. Ang kabuhi nga wala sang kamatayon sa panahon niya. Kay siya ya una nga tao mo. Kay man sa gituga gani siya, ang mga sapat may mga pares mo. Siya wala, isa lang sa. Ti nag-abot lang ang babayi sang gipatulog sa San Dios saging kuan halin siya gusok. Na ti moto dayon nga nagkabuhi siya as a normal. Abot sila yung nagkabuhi siya nga kaangay sa mga kasapatan man nga may mga partner man sa kabuhi. Una nga may lalaki, may babayi sa aton. Ti amo ni siya ang ginatawag tani nga first fruit. Tani ini siya, no? Kuan ini siya tani, amo ni siya ang kumbaga sa kuan leader of the band siya dapat ya ang aton sundan sa tanan mo. Siya dapat ang kung si Adan ginalinan sang kabuhi mo. Oo, sang kabuhi tani. Pero tungod sang iyang pagpakasala or nahulog gabi sa sala ang tao, siya naman ang ginahalinan sang kamatayon. Ang first fruit niya na failure. Si Kristo ya among spiritual ng first fruit, amo ni siya ang ginatawag nga first fruit nga naghatag naman sa aton sang kabuhi. Muna ining ginatawag bala Christ the first fruit. Tungod sining aton nga ginatuuhan nga Kristo nabanhaw siya, may ara kita kabuhi. Na amo na kay sa kay Adan na failure kita, no? Tungod sa aton ginikanan nga si Adan nga ining first fruit initani magadulong sang kabuhi. Kay siya ang ginumpisan sa kabuhi mo. Siya ang ginhuipan sang Ginoo sang ilong sang kabuhi mo. Siya tani sila ma-distribute sa iyang kaliwat. Ano mo kay na failure sa? Ti ang iya na dulong sa iyang kaliwat kamatayon. Pero ining first fruit nga ini nga si Kristo ang gindulong niya among kabuhi pag amo ni subong ang aton paglaom tungod sang iyang resurrection, may ara kita nga resurrection man. So si Kristo ang una nga bunga sang tanan nga magakalabanhaw na amo na 1 Corinthians chapter 15:20 kag 23 na kita. Si Kristo ang una nga bunga, amo ang sentro ang mensahe dira. Ang pagkabanhaw ni Jesus hindi lamang isa ka milagro para sa iya kaugalingon. Siya ang una nga nabanhaw kag naghatag ini sang kasiguraduhan nga ang mga tawo nga nagatuo sa iya kag mapatay mabanhaw man sa iya pagbalik. Amo na siya nga ginambal diri Brother Donald nga first fruit si Jesus Christ nga man kay bangod nga siya ang una nga tawo nga nabanhaw nakaagom sang kabuhi nga wala sang katapusan pagkatapos sang kamatayon. Siya man amo ang una nga tawo nga pagkatapos nga nabaton niya ang resurrection makabalik siya nakakadto siya didto sa langit, no? Kagambal diri una nga bunga sang tanan nga magkalabanaw kay ang tanan nga mga tawo nga nagtuo sa kay Jesus Christ makaagom sang kapagkabanhaw kag maka experience man sang kabuhi nga wala sang katapusan sa ginharian sang Ginoo. Si Adan nagdala sa kamatayon sa katawhan tungod sang sala. Nga muna no nga si Adan pagbangod sang pagkasala ni Adan, ang kamatayon naglaton sa bugos nga tinuga sang Ginoo diri sa kalibutan. Isa lang siya si Adan ang
ang nakasala, pero ang kamatayon naglaton na gid sa bilog nga kalibutan, kag indi gid ya kita ka-escape sa sina. Mambal kita nga wala kami labot kay Adan, pero ang matuod tungod kay Adan may ara kita sang kamatayon, no, naagom niya naton ang kamatayon, pero may ara sang maayong balita. Paagi sa kay Kristo, no, si Kristo amo ang nagdala sang kabuhi kag paglaom sang pagkabanhaw, no, wala na kita sang tsansa, no, diri sa kalibutan bangod sang nakasala si Adan. Tanan kita natawo na dayon sa sala, kag ang sala ang bayad sina amo ang kamatayon, kag kita tanan may kamatayon bangod sina. Pero bangod sa kay Kristo may ara kita sang paglaom sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kay paagi sa kay Jesus Christ may ara kita ya sang ginapaabot nga kabuhi, ginpakita ina kag ginsigurado ina sa iya nga pagkabanhaw, no, nga hindi pagkapatay ni Jesus Christ ginpakita gid nga may pagkabanhaw, kay nabanhaw siya. Gani nga gintawag sa dira nga first fruit, no, first fruit sang kalibutan nga ini, nga pagkatapos sang kamatayon may ara sang makabaton sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag ina siya nakita na experience na sa kabuhi ni Jesus Christ, no. Nga muna siya ang pambal pagidiri. 1 Corinthians chapter 15 verse 22. Kay subong nga kay Adan ang tanan nagakalamatay, amuman kay Kristo ang tanan manginbuhi, no? Why na kita escape? Pahalin kay Adan, bangod sa pagkasala ni Adan, kita nga mga tawo may kamatayon gid, mapatay gid kita. Bisan ano naton tinguha sa aton ikasarang, mapatay gid ya kita, maabot gid ya, Brother Donald, ang tion nga kita mapatay, magtigulang kita, home base gid ya naton, mapatay kita. No, madamo ang mga tawo sang ginahimo subong, agod nga malikawan ining kamatayon. May ara nga ginaagi sa maayo nga diet, no, ginaga-exercise gid, agod nga ang tuyo tani sang tawo kay indi gusto ang tawo sang kamatayon, pero ti kay wa ta mahimo mapatay kita. Diri ambal dira sa may 1 Corinthians 15 verse 22 nga kay subong nga kay Adan ang tanan mapatay, amuman kay Kristo ang tanan manginbuhi, no. Kung kamatayon ang dala ni Adan, ang solusyon agud nga mabalik ang kabuhi nga wala sang katapusan ari kay Kristo. Kung kita magtuo kay Jesus Christ, maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan, no? Hindi kita mapatay, hindi magtapos ang aton kabuhi sa kamatayon. Ang kamatayon hindi amo ang katapusan para sa tawo nga yara kay Kristo, na hindi kamatayon. Si Kristo ang nagdaog sa tanan nga kaaway, no? Victorious ang aton nga Ginoo. 1 Corinthians 15:24 kag 28 nagapakita ini nga sa katapusan sang panahon, tapuson ni Kristo ang tanan nga paghari, gahom kag otoridad nga nagakontra sa Dios. Ang katapusan nga kaaway nga paggalaglagon amo ang kamatayon, no, amo gid ni sa katapusan sa pagbalik ni Jesus Christ sa sining nga kalibutan, ining kamatayon nga ini amo ni ang katapusan nga atubangon ni Jesus, paggalaglagon ni Jesus Christ. Dira na dayon kita makaagong nga bisan pa ato ipakita gid na sang Ginoo diri sa bilog nga kalibutan kung paano niya hatagan sang kabuhi ang mga tawo nga nagtuo sa iya. Ang kamatayon nga aton ginakahadlukan subong, hindi magpadayon sa walay katapusan. Sa katapusan, daugon ni Kristo. Si Kristo ang nagabalik sang nawala kay Adan, no?
nawala gid kay Adan ang kabuhi, mga utod, mga kabyanan namon. 1 Corinthians 15 verse 45, si Jesus Christ amo ang magabalik sang nawala kay Adan, no? Si Adan gintawag nga una nga tawo. Si Adan gintawag nga una nga tawo. Pero si Kristo amo ang katapusan nga Adan, kag nagahatag sang kabuhi. 1 Corinthians 15 verse 45, si Adan nagdala sang sala kag kamatayon, pero si Kristo nagadala sang kaluwasan, kabuhi kag paglaom. 1 Corinthians chapter 15 verse 14 hambal diri bot silingon dira nga si Kristo amo ang bag-o nga ulo sang katawan nga nagaayo sang guba nga gindala sang unang nga Adan. So amo na siya dira nung si Jesus Christ amo ni, kay si Adan dapat amo ang head of creation sang Ginoo diri sa kalibutan, pero ti kay nahulog si Adan. Si Jesus Christ karon amo ang nagatindog nga ulo sang sining sang new creation, sang at mga tinugas sang Ginoo nga nagadala sang kabuhi nga wala sing katapusan. So amo na siya no nga ang dira giduha ginkumparar dira no si Adan, si Jesus Christ nga ang una nga tawo nga si Adan nagdala sang kamatayon, apang si Kristo amo ang katapusan nga Adan, kag wala na gid sang iban, hindi na ma-fall ining kalibutan kun si Jesus Christ magatindog bilang hari naton, no? Hindi na ma-fall ini gani nga tawag na siya dira nga katapusan niya Adan. Siya amo ang manginulo, he is the head of sang creation sang Ginoo. Ambal diri nga importante ang aton pagtuo sa pagkabanhaw, no? Nga man importante ini nga magtuo kita sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 15:29 hasta sa 34, gamit diri ni Pablo ang ehemplo sang pagbautiso, no? Bautismo kag pagpangabudlay sang mga tumuluo agud ipakita nga wala sing pulos ang aton pagtuo kag pag-alagad kun wala sing pagkabanhaw, no? Dira na gin-ilustrar dira ni Pablo nga mangin amo sini ang aton kahimtangan nga kun wala sang pagkabanhaw, bisan pa nga nagatuo kita sa aton nga Ginoo, wala kita sang paglaom, wala pulos ang aton nga kabuhi sa gihapon, no? Kun wala ini ang pagkabanhaw. Ang pagbautismo nagasimbolo sang aton pagkamatay sa daan nga kabuhi kag pagkabanhaw sa bag-o nga kabuhi kay Kristo. Roma sa 6:4 kag sa may Colosas 2:12, no? Nga ang aton nga ang pagbaton sang bautiso nagsimbolo gid ato siya sang aton nga kamatayon. O diin nato pambalon, diin nato ang makasasala nga muni daw naglain na gid siya, no? Ang mga tawo nga nagbaton sa kay Kristo kag nagbaton sang bautismo, no? Makambal gid kita, hindi na gid ini siya pareha sang una, kay nga man na-resurrect na bag-o ang iyang kabuhi. Hindi na ya ang dati, kay ang dati makasasala, hulog sa sala, ginakondem kag mapatay, pero ang nabanhaw may ara sang pagkamatarong. Amo na nga hambadira nga ilustrar ni Pablo ang aton pagkabanhaw paagi sa sining bautiso nga ini, nga paagi sining bautismo ginahugasan kita kag ginadula ang daan naton nga pagkatawo, kag ginahatagan kita sang bag-o nga pagkatawo, no? Kun aton na ilustrasyon pa lang man ini, Brother Donald, kun in literal sa pagbalik ni Jesus Christ sa sining nga kalibutan, dira kita hatagan sang bag-o gid nga kabuhi, bag-o nga lawas, bag-o gid kita nga
tinuga, hindi na kita mamalatyon apang may ara, mga eternal na kita, wala na kita sa wala nang limit naton, no? Parehas na kita sa mga anghel nga wala sang kamatayon. Dira mo nang gin simbolo dira. Gani ang aton kabuhi subong dapat nagapakita nga nagatuo kita sa gahom sang pagkabanhaw ni Kristo, no? Dapat nagapakita na, meaning to say nga wala kita nagakabuhi sa pagpakasala. Ang pagkabanhaw ni Kristo amo ang aton kasiguraduhan nga may kabuhi pagkatapos sang kamatayon. Okay, kung nga pag gin-ilustrar ni Jesus Christ diri ang kabuhi sa kalibutan, agod nga kita magtuo, ti kon hasta lang sa didto sa kamatayon sa cross, gintubos niya kita. Ti natubos matuod kita, pero diin kita makadto. Ano dayon ang aton padulungan pagkatapos ini? Amo na gani nga ang pagkabanhaw ni Kristo, amo ang kasiguraduhan nga may kabuhi pagkatapos ang kamatayon. Gani, hindi kita magkabuhi nga daw wala sing pagkabanhaw, no? Nga daw wala kita sang ginapaabot, nga nagapagusto lang kita. Magkabuhi kita nga may pagkabanhaw. Magpabilin kita nga matinumanon, magpalagyo sa sala, maghanda sa pagbalik ni Kristo sa sininga kalibutan. Aton gid na nga tinguhaan sa aton nga kaugalingon, sa aton pag-alagad sa aton nga Ginoo, nga sa pagbalik ni Jesus Christ handa gid kita agud batunon ang kabuhi, kag experience ang resurrection nga pagbugtaw naton sa sining kalibutan kung kalamatay ta, pagkabugtaw naton sa pagbanhaw sa aton ni Jesus Christ, hindi na mga maluya nga mga lawas ang aton nga ginabatsyag, kundi nga kita puro na full of life gid kita, no? Hindi na kita magabugtaw nga mga balatianon kita, kundi mga mapagsik gid kita kag puno sang kabuhi kita nga mga tawo. So amo na nga aton gid ina nga huptan sa aton pagtuo. Hambal ni Pablo, tuohin ninyo ini, hindi nga magtuo kamo nga daw sa pasapayan gid, kundi tuuhan naton sang hugot, kag lauman naton ini, kag aton ini ikabuhi. Subong pa lang, no? Subong pa lang magkabuhi na kita, nga nabilang na banhaw na kita, kay ang kabuhi pagkatapos magbalik si Jesus, continuation na ang aton kamatayon amo ang pagtulog, pagpahuway lang naton. Pero kung kita nagatuo sa kay Kristo, kag ginakabuhi na naton subong, maga-continuous ang aton nga kabuhi pagbugtaw naton sa sinang pagkabanhaw. Balik ko ani sa imo. Okay, so proceed kita sa aton nga Wednesday, no? Ari na, no? Di ba itong kinaistoryahan mo pagkabanaw? Ano naman ang kahimtangan sang lawas? Okay. Ano naton, no? So, ang title sang aton Wednesday, no? The resurrected body, no? Ang nabanhaw nga lawas. Anong kahimtangan? Di ba naman damo ang pamangkot mo? Minsan sa aton yung mga Bible study, wala damo ina mga pamangkot. Anong kahimtangan sang lawas na sang taos na mabanhaw na sa Okay, so ari di sabton ina ni Pablo diri sa Corinto gyapon, no. So aton nga pagatunan, no, sa nga mga sabat ari diri sa chapter 15 sa 1 Corinthians chapter 15 35 to 39 ina nga istorya, no, nga sumpo ni Pablo. So gusto gini Pablo nga mahibaluan naton kung ano gid ang sabat sinang sang kahimtangan naton nga muna. Pero ina nga gani ula ina gi pamangkot kay Pablo mo iya na lang gid explain kay amo ina mga pamangkotanon gyapon sa mga tawo. Nga kung ano ang kahimtangan, anong lawas ang kahimtangan sang lawas ta kung mabanhaw kita. Agud may explain niya sa tawo muning iya gin pamangkot. Muna mga pamangkotanon. Karon kung ato na pagatun-an nga kabyanan, ginlaragway na ni Pablo sang isa ka seeds, no? Isa pala ka binhi, no? Nga kung ang binhi gani nga ginahimo kinahanglan mapatay gid ang binhi. Inang isa ka liso bla. Sa akon kung magtanong mula kita sa kuan, halimbawa liso asang mangga, matanong kita mangga,
ginabulad ginaton kag ginapatay ginaton nga wala na gid sang liquid nga ara siya panit, no, ginapatay ginaton, ginauga ginaton para sang kwan sa humay. Bago magtubo ang perfect nga humay, ibulad mo anay na, patyon mo anay, ibulad mo gid siya, ipainitan mo gid siya anay nga magmalagid sa na kag pag illustrate ni Pablo dira yaging kuha ang lawas sang tawo kung mabanhaw nga kung ang seeds or ang binhi magtubo liwat, laya na sa patay na sa nga seeds, pero pag once nga itanom mo kag tumubo, makatahom-tahom sang iya nga kwan, sang iya nga come out. Anong natabo? Magatubo siya sa manami, no? Kag magapamunga man sa mga manami. Kanami sang kwan, ti amo na ginalaragway ni Pablo nga ang tawo gali nga mabanhaw, ang iya lawas nga dutanon dulaon na. Kag automatic nga ang lawas ara sa chapter ko no, chapter 15 verse 34 to 35 35 to 39 no. Ara dira ang explanation ni Pablo ang lawas nga nauna nga napatay, ang lawas gali nga dutanon madula na niya. Kag ang mabulos nga lawas naton ining langit nun. Ano ining langit nun? Wala na sang kamatayon no? Hindi ka na magmasakit, no? Wala ka nakabatyag sang kamatayon, hindi ka magmasakit, wala ka na ginagutom, lain na yung mo lawas. No, kumbaga sa ko nagtubo ka na liwat. Amo na explanation. Langit nun nga lawas. Kaya man kung hindi pwede ko no hambal ni Pablo, hindi pwede makasaka sa langit ang dutanon nga lawas mo. Kaya pag abot mo sa langit, papatay ka gyapon tungod sa himaya dito. So ang resulta kinanglan ang mga tawo nga banahon islan gid sang Ginoo ang ilalawas. No, pagka banhaw sa tawo, no, pag-abot sang Ginoo nga magtunog na gani ang trompeta, no, sang pangulo sang mga manugtunda, ang tawo nga mga matutom ara na sa 1 Thessalonians, no. Nga ang tawo nga mga matutom mabanhaw, ang automatic ang ilalawas na si Cecil pag-aisla na sang Ginoo. On the process in sigida. In just a twinkling. Oh, in the twinkling in the eye. Isok lang. Oh, tapos pag rapture nila na pag kayab nila palangit kaangay ni Elijah, no, pag kayab palangit na ang process sang imo nga lawas nga langit nun ara na kay hindi ka man pwede makalabot sa ibabaw kung hindi na langit nun ang imo lawas, no, dra pa lang sa kawaan siguro basi makalapot-pot ka na dito, no, hindi ka kasara mo ang lamig dito kung anong katabo dito sa kawaan ang kanya daan, di ba, pasaka. Oo. Bisan sa ibabaw gani malamang lain ang temperatura dito, oh. Lain ang pressure sang hangin, volume sang hangin dito. Oh, lain gid ang climate dito, hindi kasarang aton nga dutanon nga lawas. Sa kawaan pa lang na, sa universe pa lang na kay man kon langit no na yang lawas, ma-adapt na yan tanan. Muna gani diri pa lang sa duta pagkabanhaw mo, on the process ang imo lawas langit no na. Hindi na isang aton nga para sa aton nga lawas. Sister Isel. Okay. So, namian ako diri no. The 1 Corinthians 15:35 basta sa 49 kag ambal diri ang nabanhaw nga lawas. Amo na ang title diri no. Ang nabanhaw nga lawas. Di ano ina siya ang nabanhaw nga lawas? Di dira no gin ilustrar ni Pablo dito sa mga taga Corinto kung ano ang kayumtangan sining lawas nga nabanhaw, no. Diri gin paanggid niya bila sa liso bala, no. Sa liso Binhi. ang binhi, di ba mga seeds ina ang binhi, mga seeds ina siya. Kung ara ka sa idalom sang may kahoy abi dira, kung magkalahulog dira ang mga bunga, ang bunga nga ina or ang liso dira ga-process kit siya nga madunot anay, no, madunot anay meaning mapatay anay siya. Ang mga mangunguma kung preparar sila sang binhi para nga itanom nila ang mga liso, ginabulad na nila gid sang tama ka bulad, no. Ano ang makit-an naton nga itsura kung dry ang tanan, no? Kung dry ang tanan, nagakadunot ang tanan, no? Wala life,
Di ba? Wala life. Puro kamatay, patay ang tanan, no? Dira, patay ang tanan. Amo nang daw itsura, bala Brother Donald, sang aton nga kabuhi diri sa kalibutan. Amo na nga bago ganyan, di ba pwede ma-relate yung ara. Kasi tawon naton inang simenteryo. No? Kung ara ang simenteryo, ano ang beauty nga ara sa simenteryo? Kay puro kamatay, patay ang ara da. So wala gid tira mambal nimo nga ang mga lawas gali sang tawo, mga limitado, mga marupok, nagakadunot, nagakaagnas dira, ti daw kaangay sina ang isa ka seed, ang isa ka liso. No nga kinahanglan mangin kaangay siya anay sang patay. No? Pero kung mag-abot na gani ining pagkabanhaw, nga kung sa liso mag-aabot niya, magtubo na siya. Makit-an dayon nimo dira ang tama katahom kung magsublak bala ang liso, no, magsublak do kanami do dira makit-an nimo nga katahom naman dayon ang imong makita nga may ara sang buhi. To kaangay sina sa tion nga kita banhawon na sang aton nga Ginoo kag islan ang aton nga mga lawas nga sa iya pagbalik kun kita na iya nga pagabanhawon, no, kag kaupod sa mga tawo nga buhi sa sina nga time, iya kita hatagan sang bag-o nga lawas. Ay na-imagine ko imagine ko Brother Donald nga pagwa sang tanan nga mga patay nga mga tawo magkabuhi nila liwat. Kita nimo ang kabuhi nga ang lawas ng tawo nga puno kapagsik bala. Wala sang limitado, hindi ka makakita sang tigulang na nga nagaugod-ugod, hindi ka na makakita sang balatianon nga lawas, kundi full of life na nga klase sang lawas ang sublak magatubo dira halin dira sa lulubngan parihas sang isa ka liso dira gina ilustrar ni Pablo nga ang daan nga ato nga daw wala man to sang beauty kay nagkaladunot ato maluya nga klase ina pagabag-uhon sang aton nga Ginoo kag amo na ang makalabot didto sa langit, no? Ang baldiri nga may dako nga pagbag-o sa pagbanhaw. 1 Corinthians 15:39 to 41, may ara gidya sang dako nga pagbag-o sa pagkabanhaw. Diyan paathag ni Pablo nga lain-lain nga lawas kag himaya sa mga tinuga. Gani mayara man lain-lain nga kahimtangan sang lawas subong kag sa palaaboton, no? Kung kita ya subong niya mga maluya kita, no? Maluya gid ang aton nga lawas. Kung maigo gani kita sang isa ka butang, nasakitan kita kag ang aton nga lawas nagabatsyag siya sang kaluya. Do mga limitado gyata katama. Ang lawas, no, ang lawas subong limitado kag kaluya, may kaluyahon, katigulangon, balatian kag kamatayon. Pero ang lawas sa pagkabanhaw bag-uhon sang aton nga Ginoo. Ang baldiri, no, ginatanom nga madunot, ginabanhaw nga hindi madunot. Ang mga illustration ina dire sa may 1 Corinthians chapter 15:42 hasta sa 44 daw kaangay sina kung ilubong na gani ang aton nga lawas, madunot gid ina siya, ginbutang siya dira agud nga madunot, no? Kaya mo na pero pagabanhawon siya, no, nga ang baldira, no, nga itanom nga madunot, ginabanhaw nga hindi madunot. Amo ini ang bag-o bangod sang pagkabanhaw. Ginatanom nga madunot, pagkabanhawon nga hindi madunot. Ginatanom sa kahuy-anan, no, ginatanom sa kahuy-anan, pagkabanhawon sa himaya. Kag ginatanom sa kaluyahon, pagkabanhawon sa gahom. Kag ginatanom sa natural nga lawas, pagkabanhawon sa lawas nga
ah, may ara sa lawas nga may gahom sang presensya sa sang May himaya. Ginoo. Ang espirituhanon nga lawas, Brother Donald, kay amo ni siya ang bag-o na may lawas ta. Tiyambal dire nga ang espirituhanon nga lawas hindi nagakahulugan nga wala na kita sang lawas. No, basic kon kita nga amo ning illustration kon mapatay ang isa ka tawo daw naging spirit na lang siya. No, wala siya sang lawas kundi naging espiritu siya. Pero ari ang explanation dira nga ang espirituhanon nga lawas hindi nagakahulugan nga wala na kita sing lawas o kun mahimo na kita nga mga espiritu lamang sa baylo nagakahulugan ini sang lawas nga ginbag-o sang Dios hindi nasakop sang sala kamatayon kag pagkadunot amo na siyang ginabuot silingon sang spiritual body no hindi po silingon nga maabot kita sa langit na wala kita mga lawas kundi nga mga espiritu na lang kita didto hindi nga man gin restore sang Ginoo ang lawas naton no kaya nga man gin restore niya ang aton nga lawas ginbanhaw kita naton sa kay Jesus Christ kasang nabanhaw siya ang lawas gid niya nga tunga napatay nga ginlansang dito sa cross may ara pa sang pamatuod nga siya gid amo gid ni may ara gid marka sang lansang ti lawas to na nabanhaw but silingon nga hindi kita mangin espiritu kundi may ara kita lawas ang spiritual body amo ni siya ang lawas nga libre na sa sala hindi na mapatay kag hindi na madunot na mo na siya. So si Kristo ang ehemplo sang aton pagkabanhaw. 1 Corinthians 15:45 to 49. Si Adan amo ang una nga tawo kag nagdala sang katawhan sa kahimtangan sang sala kag kamatayon. Si Kristo ang katapusan nga Adan nagadala sang kabuhi. Ano ang kahulugan sini para sa aton subong? Ang aton physical nga lawas subong may mga limitasyon no nagakalagas or nagakaagnas kita nagakaluya kag sa ulihi mapatay pero ang saad sang Dios amo nga ini nga kahimtangan hindi magpermanente no hindi siya magpermanente sa pagbalik ni Jesus Christ ang mga yara kay Kristo nga napatay paggabanhawon kag ang mga buhi nga matinumanon pagabag-uhon man ang ilang nga mga lawas no so amo na nga ang pagkabanhaw ni Jesus Christ amo gid ini ang aton nga first fruit no ang nabanhaw nga lawas ang aton na lang nantawon ang kamatuoran parte sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Agud nga hindi kita huna-huna nga daw parihas sina nga pagkapatay sang tawo magwa ya ang kalagya sa iya nga lawas bala na to yung lawas madunot to sa balik to sa duta basta ariya ang kalag iya amo niya ang nagakadto sa langit pabilin nga buhi ginagabantay sa gyapon sa iyang pamilya nawala lang sa natabo ba wala lang pero ang pagkabanhaw amo niya ang bag-o ang nga lawas may ara gid kita nga physical nga lawas libre lang sa kamatayon amo na siyang spiritual na kita balik naton sa imo So amoy na no ang aton nga lawas pagailisan sang Ginoo pag-abot no sa second coming. Maming dipindi nga ang aton nga lawas ni makagwa di sa kalibutan dipindi no. So spiritual gid nga lawas ang ilis sang Ginoo. Kagambal mo to kagina literal physical no nga lawas ang aton dalon dito sa langit. Hindi espiritu, no? Ida mo gapati abi nga ang tawo ya makakanto sa langit, espiritu na. Hindi physical gid ya, literal gid nga lawas. Ang aton nga bag-uhon lang siya sa hindi na balaya. Madinunoton. Iway na kamatayon. Amo na iya ang makakanto sa langit. Okay. So proceed kita sa atong pagtuon diri sa Webes, no? Ang Webes naton diri.
ang title sa aton na bibesa mo ni, no? Okay. Final victory over death. No? Ang katapusan, no? Kadalagan. Sang kadalagan sa Batok batok sa kamatayon. No? Amoy na ang kan. So, amoy ni no nga bisan si Pablo pa nagasiling sa aton, no? Diri sa 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 57, no? Nga kun imo di pagtanawon, no, sa 50 verse 50, no? Nga ang flesh, no, kag ang blood, no, nga dutanon hindi gid maka-inherit or hindi gid Hindi. makabaton sang ginatawag nga kabuhi nga walay katapusan o makatungtong malang dito sa trono sang Dios, no? Makakadto dito sa iyang gipromisa nga lugar nga ginaman nga bisan diin ako didto man kamo, no? Kay ginigugmagid sa Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya iyang bugtong anak agud ang bisan sino ang magtuo hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. Dili magkalisang ang inyo tagipusoon, magtuo kamo sa Dios, magtuo man kamo sa akon, sa balay sa akon amay may madamong ulo. Kag kun diin kamo didto man ako, diin ako didto man kamo. Amo ini mga promesa sang Ginoo nga ining lawas naton nga dutan-on gihapon nga wala malimpyuhan sang Dios. Ginatawag nga dutan-on nga lawas hindi gid maka-inherit o hindi gid makabaton sang ginatawag nga kabuhi nga wala sing katapusan nga ginaman sa Ginoo. Muna ang aning aton nga pagtuon ang makadaog lang gid ni ang aton gid lang i-expect sa aton nga kabuhi nga dapat maka-final makuan kita maging kabahin kita sa final victory over death. Na kinanglan nga madula ning kamatayon sa aton. Ma-experience naton atong eternal life nga ginaman sa Ginoo sa aton. Yatag siya mo. Okay. So, amo na yun. Katapusan nga kadalagan, Dalagan. katapusan niya kadalagan batok sa kamatayon, no? Kag ina siya, ma-experience ina siya naton yung mga tawo nga nagtuo sa aton nga Ginoo. Ma-experience ina naton sa pagbalik sang aton nga Ginoo sa sininga kalibutan. No, sa diin, iya kita nga i-restore atong lawas nga hindi mamalatyon i-restore sa aton kag madula na ang gahom sang kamatayon sa aton bangod nga pag na-restore na ato nga lawas hatagan man niya sang kabuhi nga wala sing katapusan ina siya dira sa may 1 Corinthians 15:54 to 57 ang mensahe dira isa ka dako nga mensahe sang paglaom nga ang kamatayon hindi amo ang katapusan kaysa pagbalik ni Jesus ang mga patay banhawon nga hindi na madunot kag ang mga buhi nga matinumanon bag-uhon man amo na ang aton nga paglaom sa sining kalibutan ko sa diin may ara gid sang patod nga kamatayon sa kada isa sa aton gani hindi kita magkadlok sa kamatayon ang aton paglaom yara kay Kristo nga nagdaog batok sa sala kag kamatayon baldira sa may 1 Corinthians 15:54 no karon nagapaabot kita sining adlaw nga madula ang gahom sang kamatayon sa pagbalik sang aton nga Ginoo iya kita bag-uhon gikan sa pagkamamalatyon pakadto sa hindi pagkamamalatyon dayon magasiling kita sa dako nga kalipay no 1 Corinthians chapter 15 ka 55 hambal dira makahambal gid kita pagbalik ni Jesus Christ hambal gid dira diin na ang imo kadalagan o kamatayon diin na ang imo nga gahom no kay nga man wala na sang kamatayon na restore na ang aton nga lawas ang aton kabuhi sa eternal life na no dira na ang baldira no nga victory katapusan nga kadalagan sa kamatayon no dira pagbalik na ni Jesus Christ ang aton dira nga sabat ang baldira no sa 1 Corinthians 15:55 tidiin na ang imo kadalagan o kamatayon
diin na ang imo gahom, ang aton nga sabat, amo ini, wala na sang gahom ang kamatayon kay si Kristo ang nagdaog sa sini. Gani, bangod sining promisa sang aton Dios, magpabilin kita nga matinumanon kay nagaabot ang adlaw nga ang aton mga luha mangin kalipay, kag ang aton kaluyahon mangin gahom, kag ang kamatayon mangin kadalag-an sa kabuhi nga walay katapusan. Kag ang hambal diri no sa may last nga mga verses sang aton nga ginatun-an subong chapter 15 of 1 Corinthians, amo ni ang akon ibilin sa inyo tanan nga baldiri. Gani mga inigugma ko nga mga utod kay Kristo, magpakalig-on kamo kag indi gid magkalingkang sa inyo pagtuo, magmapisan kamo sa ginapahimo sa inyo sang Ginoo, kay nahibaluan ninyo nga may pulos gid ang inyo mga pagpangubudlay para sa Ginoo. Kabay pa nga ang pagkabanhaw nga ini mabaton gid sang aton naton tanan, kag magakabuhi kita libre sa kamatayon, magakabuhi kita sa wala sing katapusan. Indi na kita maghibi, kag indi na kita magantos nga klase nga pagkabuhi, kundi magakabuhi kita nga full puno gidya balasang kabuhi nga pagkabuhi, wala na sang mga maluya, hindi na kita mga weak, kundi nga mabaskog na kita, magamhana ng aton nga lawas, no? Okay. So, gusto ko na basahon ini ang 54, no? Verse 54. Gani kon ang ini nga lawas nga madunoton, mabayluhan na sang hindi madunoton, kag kon ang hindi na ang ini nga lawas nga mapatay, mabayluhan sang hindi na mapatay, matuman ang ginasiling sang kasulatan. Iba na mo promesa na ini nga pagaperdihon gid sang Ginoo. Dara sa diyan kabala ang Genesis 3:15 nga untaton gini ang kamatayon niya, perdihon gini ang kamatayon. Kung matabo na ina nga mabanhaw na kita, na perdi na nato ang kamatayon. Yes, wala. Natuman gid ang kasulatan. Amen. Okay, so mga pangamuyo kita sa pagtakop, no? Before kita magatakop, pangabiyon na ang transistor reset sa pangamuyo. Kay mga muyo kita, balaan kag may gugmaon namon nga Dios nga ra ka sa kataasan sa mga langit. Ginadayaw, ginahimaya namon ang imo balaan nga ngalan. Bangod sang imo nga kaayo sa amon, sa pihak sang amon pagkahulog ugad. Ikaw Ginoo nga amon Dios, naghatag gid sa amon sang kaluwasan, kag kasigaraduhan Ginoo sang kabuhi nga wala sang katapusan. Paagi Ginoo sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Salamat Ginoo sa imo mga pulong mensahe parte sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nga naghatag Ginoo kasiguraduhan sang amon Ginoo nga pagtuo. Kabay pa nga ang kada isa sa amon imo Ginoo buligan nga ini Ginoo nga pagkabanhaw amon gid Ginoo mabaton, kag ang kabuhi nga wala sang katapusan, ang lawas nga hindi mamalatyon amon Ginoo mabaton sa imo pagbalik sa sininga kalibutan. Ginatugyan ko sa imo Ginoo ang ini nga mensahe, ginatugyan namon dira sa imo paggahom, kag kabay pang ikaw man magtatap sa tanan ng mga tawo nga makapamati sa sininga mensahe. Kabay pa nga sila madala sa pagtuo dira sa imo ugad, kag mahanda ang ilang kabuhi sa imo pagbalik sa sininga kalibutan. Ginoo ko sa diin man kami bahin sa amon Ginoo pag kabuhi na kasala dira sa imo, patawara man kami sang amon mga sala nga nahimo, limpyohi kami gikan sa sininga kalautan sining sala nga ini Ginoo, kagabay pa nga ikaw magbaton sa amon liwat nga imo mga anak nga babae kag lalaki. Kinatugyan namon ini kag ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manluluwas. Amen.